ang expectation ko di sa Kings dati na wala pa ko di kasi sa eskwela. Abi na ko budlay kay quality education sila. Kag ang mga maestra strikta kag mga estudyante nga dungol. Nang bago gali to ako nga expectation tong pag-eskwela ko di sa Kings. Abi na ko nga mga maestra strikta, hindi manggali mga babuot manggali sila. Kag ang mga abi na ko nga ang mga estudyante mga dungol ang gali mga friendly gali sila. Ang hindi ko gid malipatan nga activity sa Kings ang Philippines. Kaya hindi gid sa paghinambo, why gid kami napili grade 11 to grade 12 sa basketball. Kag isa man nga hindi ko malipatan ang interest ko kay representa mo ang amon nga eskwelahan kalaban sa iba't ibang nga eskwelahan. Ang hindi ko gid malipatan nga taon di sa Kings ay si Sir Junior kay damo-damo gid nga ginobra ko nga kalukuhan. Dumating sa punto nga dumirita na tanis ko pero way nga di mo gitagaan ako sa chance kag laba-laba gid ang yatag sa akong nga pasensya. Taniman nga tagaan sa kinabuhi sa mga laba-laba ka pamayong panglawas. Ang mamiss ko nga subject diri sa Kings electronics kay amo man gid nagipili ko nga strand kay gusto ko gid magkay usang electric fan kag magsulda-sulda kag circuit kag gusto ko gid nga mabalaan paano kayo ang mga guba nga aircon kag nami gid ang electronics kay amo man gid ang gapasadya sa akon. Ang mamiss ko gid nga place ang basketball court kay dito ko gid ko nakuha ang 2 times champion nga hampang namon sa Philippines. Kag kung may free time kami dito kami gabanding sa mga classmate ko kag mga amigo ko. Ang experience ko din nga hindi ko malipatan diri sa Kings ang Lake View Camp kay dito gid ko nga damo-damo nga nabalaan about kay God kag wali ni pastor kag ang mga activity nila sadya din ang mga estudyante nga kapangita nga namin nga eskwelahan Kings na kamo kay God centered sila kag hindi lang sila ga focus sa academic kundi ga tudlo man sila about sa Ginoo kag ang mga maestra mga mabuot kag ang mga estudyante feel ninyo nga way pa kamo kasulod mga dungol pero kung makasulod na kamo friendly gali sila. Ang promise ko gid sa akon nga sarili magpakabuot na gid ko kag tapuson ko gid akon kapag eskwela para makatrabaho ako mayad para mamuligan man ako nga